Mga kapuso, hindi mangnubo sa 30 ka balay sa coastal area sa Molo kag Iloilo City proper nahalitan sang dalagko nga balod. Preemptive evacuation ginpatuman. Kapuso halong sa Bacolod City Tricycle, natumbahan sang puno sang kahoy, bangod sa mabaskog nga hangin. Nakatutok John Sala. Nagkinarangkada ng mga residente sa 3 ka zona sa Barangay Boulevard Molo matapos kulpingada nga nagbaskog ang balod kahapon sang aga. Naglabot sa 2 ka metro sang kataason sang balod nga naghampak sa pila ka mga balay suno sa mga residente. Isa sa mga apektado sang balod ang balay ng Iloilo. Aminadong makapila ka beses na nagubang iya balay sa hampak sang balod. Ang giningagaw lang namon ang pwede may ngagaw kung ang ulagit gindalagit. Pila ka mga residente sa Barangay Boulevard Molo ang gipang-evacuate na sang Barangay Council bangod sa pagkaguba sang ilang mga balay. Kay ti tungod nga adlaw nga natabo, ti halos mga pumuyo daw alerto man, kag nagpaybalo man sila ti ginrescue taman dayon. Sinanay Sheila sa Barangay San Juan Molo opisar nga wala pa nahalitan ang balay amat-amat na nga nagpagwa sang iya mga gamit. Mas maayo kung tani suno sa iya nga mag-relocate na lang sila. Ay, salamat nga ni. Kung may ihatag sila sa inyo, mas maayo. Salamat nga ito para hindi na kami makanudiyo kay kung gabi mag-amune, gasala kami kung hindi kami matulog. Ginatunan pa sang Iloilo City Government ang pag-relocate sa mga residente sa coastal areas. So siguro matabo lang ni para nga madasig amo ning lot only. But we will have to check kung ano ang available tas 28 ka mga pamilyang nagbakwit sa Boulevard Molo. May mga barangay nga wala man nahalitan sang balod ang ilang balay sa syudad nga ginpaidalum sa preemptive evacuation nga nagdangat sa 12 ka mga pamilya. Base sa datos ang Iloilo CSWDO nagdangat sa 28 ka mga balay sa Barangay Boulevard Molo kag 4 sa Barangay Maria Clara ang nahalitan sang balod. Magluwas sini may isa pagid ka balay nga naguba sa Barangay San Juan Molo sa pagbisita naman sa news team. Sa kabugusan 16 ka mga balay ang totally damaged samtang 17 naman ang partially damaged. Naglabot naman sa 49 ka mga pamilyang apektado nga ginabugusan sang 215 ka mga individual. Sa Bacolod City, bangod naman sa malain nga panahon kag posible mahuyang na, natumba naman ang ining nga kahoy kag nagtupa sa isa ka tricycle sa Barangay Mansilingan. Ginbuligan sa barangay rescue personnel ang tag-iya sang tricycle kag ginutot ang kahoy. Sa tuwa naman sang malain nga panahon, ginpintahan sa Bacolod City RRMO sang community-based flood early warning systems ang Lupit, Mandalagan, Magsungay kag Sumag River. Kalakip man ang Banago kag Mambulok Creek. Pinaman ka mga barangay ang ginpahamtangan sang CCTVs, agud badasi ka monitoring sa mga low-lying kag flood-prone areas. Upod kay Hans T. Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.